So, nabatian natin ang pag-testify ni Ivy Lo. So, nakita natin yung paano siya sa Ginoo gitawag sa sining nga komunidad, kag subong niya sa ministry sa music, kag membro sa sang animator. So, gani, nagapasalamat kami sa Diyos nga sa diin. Ang Diyos nagatawag sa tao sa pag-alagad siya sa nga ministriya. Gani, ini isa ka pribilehiyo nga sa diin ginhatag sa iya, no? Bisan gamay nga ulubrahon, pero kung hamutan ka sang Diyos, ang Diyos maghatag sa imong kinanglanon. Kag nasubong man pamatian naton ang aton utod nga siya man pahayag sang hinimuan sang Diyos siya. So nagapasalamat kita sa buhi nga Diyos nga sa gyapon siya nagahatag sa aton sing kabakon. Subong pamatian naton si Ayan. Nang nakita gid naton ang mga experience sa aton mga kauturan nga ari ng kundi sa diin nasugata gid nila si Jesus sa ilang nga kabuhi, no? Hindi sa gwa kundi sa sulod gid, no, nga kuan nga pagtawag sa ila ni Jesus kay ang nila ano mo kagwapa kun ang imo nga sulod mahigko pa sa kuan sa kanal, imbornal, amo na bala, wala man na Japon pulos ang imong kagwapa, pero kung gwapa ka na kagbuot pa, pero sa mga upod ko di mga gwapa na kagbuot pa, kagwapo pulos kay Jan, no, buot pa, no, kag persakon, no, medyo buot lang, no, nang amo na kung ara gali kita kay Jesus, hindi iya lang ginabag-o ang aton nga imahe, kundi ginabag-o niya ang bugos naton nga kaugalingon tagipusoon kag panguna-una, no, nga hindi nga instant pero nang ginaamat-amat ya kami mold paagi sa mga pagpadayon hamon sa pag-attend sa sini nga mga prayer meetings, no, sa pagsimba, sa pag-sharing, no, kung kapadayon kagid gali sa pag-serve sa kay Jesus, hindi kagid mahamulag sa iya. Kag dira, no, kita naton sa una nang amo kita na sa di Ivy Lo, si Bibi, no, amo nila mga paminatasan, pero ginamat-amat sila mold ni Jesus. Tungod wala sila naguntat sa pag-serve kay Jesus, ari sila, no, amo na kita magpadayon kita sa pag-serve, sa pag-alagad sa Ginoo kay ang Ginoo gid lang ang sarang makabulig sa aton, no, mapaangga kita bala sa Ginoo sa sinigid nga gabi, no, nang i-treat naton siya nga do tatay naton nga ginimo naton bala sa aton nga mga ginikanan nga kuan sa subong nga gabi antes ta magtulog i-treat naton si Jesus ang Ginoo pagit nga as our family, no, nga ginatakbuhan sa tanan gid nga tinion sa aton nga kabuhi in times of our troubles, in times of our pains, no, miski sa kalipay ng kinahanglan man ta manawag magpasalamat sa Ginoo, hindi lang permi lang kung may masakit kita, kung may kinahanglanon lang kita amo lang gina ang pagpanawag naton, hindi kundi sa adlaw-adlaw sa aton nga kabuhi kinahanglan manawag kita kay Jesus nga may kalipay, may pagpapasalamat sa iya, no, gani kamo tanan nga ginabugatan kag ginabudlayan magkarina sa kay Jesus kag magpaangga kamo kay Jesus nga do kaangay sang isa ka bata ang sa aton nga topic ko di, no, sa sinigid nga gabi magpaangga kita kay Jesus nga as if bila nga do wala na gid may nagapalangga sa aton, pero ara gid si Jesus nagapalangga sa aton kag imuon siya naton nga personal friend naton sa aton nga kabuhi, no, nang imuon ta siya nga do tao man bala na kanlan may kuan gid may nami nga banding sa kay Jesus, no. Salamat gid, no, nga sa pagpamati niyo sa amon mga ambahanon sa sinigid nga gabi, gabay nga sa gyapon padayon kamo sa pagsuporta sa sini nga programa ang Sound of Worship, gabay nga ipalapnag yung ini nga programa kag padayon kamo sa pagsupport sa labi na gid sa bugos nga komunidad sa Anjos Gugma,
nga kung may mga siyempre may kinahanglan man ang aton nga komunidad nga agud mapadayon ang ini nga programa sa television, sa Cable Star kag sa Sky Cable. No, salamat gid sa amon nga mga kaupdanan nga yari diri, no? Sa amon nga special guest si Ivy Lou sa pagupod sa amon, si kay Gingging, kay Bibi, kay Nining, kay Chan, sa amon nga cameraman si Benedict kag si Junjun, kag sa amon nga switcher si Wing Wing. Gapasalamat gid kami, no? Kag sa gihapon gabay ang suporta nyo ara man gihapon. May bilin ako nga kay scripture sa inyo sa sinigil nga gabi. Come unto me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Inaging kuha sa Matthew chapter 11 verse 28. Kag may kaitat man kita diri, Jesus is a person. He wants a personal relationship with me. Amen. Updan yung ini nga programa man sa amon nga Facebook account ang Sound of Worship. Kag i-like nyo na, kag maka-comment ka mo, kag maka-request ka mo sa inyong mga namian nga mga kanta, kag maka-share maka mo sa inyong mga experiences pagi sa mga kanta nga nagpatandog sa inyo. Salamat gid. Kag ginabalik namo na tanang nga tungog himaya in Jesus name. Amen. Someone who walks
Way out in the distance, I hear the sound of worship unto my God. In His holy presence, I hear the sound of joy. Sounds of celebration